pinapamatian, namun ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Makulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog tanay, sinisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Panasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 19 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente maymo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 75 ka mga makinarya pang edukasyon ginton over ni Gobernador Lacson sa 33 ka mga school districts sa Negros Occidental. Materials nga kinahanglanon sang syudad para sa education kag information campaign angot sa COVID-19 vaccination program ginatapos na sang syudad. 3 o 3rd Commander Samson nagpalayag, naghuyang na kuno ang porsa sang New People's Army sa probinsya. Truck driver sang Amite nga nagakarga tubig nga nakadalasa sang nagamotorsiklo nga napatay ginpasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga porte na ang handaanay sa eleksyon, basta eleksyon gani porte no sa tuig 2022. Dali na lang handa na ang Philippine Postal Corporation o kuning PhilPost bala nga magpatuman sang ginaduso nga mail-in voting para sa 2022 nga eleksyon para malikawan kuno ang paglapta sang COVID-19 sa tion sang eleksyones. Sa Senate Committee on Electoral Reforms hearing, ginpahayag ni Engineer Joel Samudio, Acting Assistant Postmaster General for Operation sang PhilPost. Gina-finalize na nila ang computerized system para sa mail-in voting sa 2022 nga eleksyon kag ginapaabot matapos subong nga tuig. Una na, ginaduso ni Senador Amy Marcos, chairman siya sang Electoral Reforms Panel, ang mail-in voting system kag ang 2022 elections ang posible magserbe bilang pilot test. Para naman kay Senate President Vicente Soto III kag Senate Minority Leader
Franklin Drilon nga prone sa irregularidad ang among sistema. Sabahin sang kumilit posible ang pilot testing sang mail-in voting. Depende pa niya kung ano ang pananaw nila. Base bala ang hukos-pukos basta eleksyon gani kinahanglan ang tanan transparent. Ang tanan kinahanglan plastado sa mata sang publiko. Budlay na ang Pilipinas siya kung dinaya ay number 1 ini. Wala taga-siling nga may mga ara dinaya ay nga magluntag apang ini eksperyensya na sang nagliligad nga mga eleksyon ang maniobra sa pila ka mga politiko. Kung sa bagay, ang tanan nga mga politiko nagamaniobra gid man sa tion sang eleksyones. Ini nga eleksyon masadya ini. Mainit ini. Bango dalin sa presidente pakadto sa idalom ang buot silingon kinahanglan magpakilala gid ang mga politiko. May pila pa ka mga pagsulundan, may lang yapon kung antes ang eleksyon makasulod na ang baksin ining bakuna. Mayo lang kung ang COVID-19 pag-abot sa eleksyon mag-iskirda na siya kag magwa na sa pungsod Pilipinas kag sa iban nga mga kapungsuran para magbalik sa normal ang eleksyon. Para bala ang mga politiko nga bag-o makakampanya, maka-house to house, pagkatapos makaplastar sa ila plataporma di gobyerno. Ini yang eleksyon kon pananglitan ara pag COVID-19 tagdilian ang house to house kampanya kag iban pa disbintaha ini sa mga bag-o nga mga politiko kag bintaha naman sa mga politiko kilala na nga daan. Labi na gid ang nagagwa sa telebisyon ning adlaw-adlaw mabatian ang ilang ngalan, nagapungko nga daan sa pwesto, may dako ini nga bintaha. Depende na sa COVID-19, pwerte si COVID, no? Ang tanan-tanan lang nga mga aktibidades sa nagkalain-lain nga kapungsuran na ginulpiyagid, gulpidigulat, dula tanan, mga aktibidades, kahiwatan, kagiban pa. Inisalang ni COVID-19. Urot na yun tanan nga mga aktibidad, ati-atihan, maskara, ang Chinese New Year, kag iban pa. Porte, no? Amulay ni siya nakapaungtat sa tanan nga mga aktibidades sa bilog nga kalibutan. Porte, grabe si COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta na ang palibot? Ang huding-huding subong, bantay sirado na. Pananglitan nga humaplit si Bagyong Auring dire sa Negros kag sa Iloilo. Makanay-kanay ang panahon, apang hindi dapat magsalig. Ang preparasyon dapat subong na. Hindi na naton pagulaton pa. Nga gabalbal na si Auring kag amo ang pagkinaran-kara naton. Ang Iloilo ya do gahanda na subong, preparado na. Ang Negros Occidental, preparar naman. Hindi kita maghatag kumpiyansa, porte niya. Basta bagyo gani, may halit gina siya. Kung hindi ba landslide, budlay na nga magpabinturar kita. Subong pa lang, ready na kita. Tanan-tanan nga medios posibles, himuo na naton. In preparation, si Inday Auring daw mahapit sa Negros. Kabay pa nga magliwas ini siya, katulad sa nagakatabo sa nagligad nga tuig, nga nagalapaw-lapaw ini siya sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Sa sini nga mga tinion, aber, ang aton patrol nagalambiyong na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong sa aton ang nagapanguna nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kamusta man ang mga merkado? Kamusta mga presyo? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta na ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod sa sini nga mga tinion? Gasinyas ko di sa ka-engineer kay El Reo. Konsino? Pag sinya sila nga, nyamuniho,
Lababuhok, guwapa. Abati, wala na iban. Aber! Balita sa Patrol. Opdan kita ni Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden, morning. Good morning, Action Fred. Thank God it's Friday na naman. Thank God it's Friday para sa mga ka-aksyon naton nga ang trabaho nila 1 week lang, Action Fred. Kag pagka Saturday, Sunday, mag-enjoy sila. Upod sa ila oras, upod ang ila sini nga pamilya. Pero ti ang aton sini mga ka-aksyon ni iba, nagapreparar naman, mangod nga may mga advance forecast kita gikan sa pag-asa, nga ining si Bagyo Auring ang magahapit action, kung mag-aagi Action Fred no, sa Central Negros. Pero ti basi, hopefully and praying, nga ibang landas pa rin sa Action Fred. Kaya hambal sa aton sini nga mga weather forecaster, pwede pa Action Fred maglain ang iya sini nga direksyon. Ang panawag sina Aksyon, Eden, biglang liko. Yes, biglang liko. Biglang liko isang bagyo. Kaya ang iba niya, may gambal naman lain-lain naman ang Action Fred, ang biglang liko. Amo. Basi malalain niya malaya ila paghangop sa aton nga biglang liko. Pero bagyo diya ha, ang aton sini nga istoryahan. Kay ti Action Fred subong nga kaagahon na medyo cloudy skies man ta Action Fred no, hindi magsiling nga do ka galom gid. Pero we don't know lang karon magtulo sa naaw na kon bala galom ini siya o kon may init pa karon Action Fred no. Kay ti amo manginakis bisan sunlog sa Action Fred no, kung hindi man gid sunlog do blessing na lang gid gani. Kaya bisan niya may bagyo, diri sa aton nagainit diri sa aton mahuyang lang ang pag-ulan, mahuyang lang paghuyok sang hangin. Pero sa iba di Action Fred iyang lugar, northern or southern Negros man, nagalaslas na yakis kag may mga pagbaha pa nga nagaluntad Action Fred. That's why panumdum yun sa aton sini nga mga local authorities sa aton abib dira mga DRRMO nga mag-ulo ang ligmat gid Action Fred sa tanan nga oras. Kag kun mahimo pa lang, kun may ara malang sang budget bala, makapangumpra daan Action Fred no sa pagkaon tubtob na abi sa Lunes o kon Martes Action Fred, mas maayo nang nagapreparar ikaw kay basi mag-ulan-ulan Saturday Sunday bulayan ka magpamerkado, wala ka mo kaunon sa imo sini nga pamilya kundi ka preparar. So kung may ara man lang sang budget subong, why not nga mag-ano na lang Action Fred, magkuha na lang daan, magpangumpra na lang daan para hindi sini mabudlayan ang aton sini nga mga pamilya dira. Action Eden, no? Action Fred. ako ya preparado ko. May pamakal na ko nga saging, may pamakal na ko nga kamuti, may pamakal na ko nga uga. Bisan na paano kung tumupa siya, at least sigurado na nga may tanoko na kon. Sampat ginagani Action Fred sa tig-ululan ang imo sina nga dira nga ginbakal ang kamote be nga nagaaso-aso pa para Mami na sa siya, kape. tanokon. Namit ba? Tapos ang saging, Correct. sausaw sa ginamos, abaw! Bawa ko may tinabalgid Oo. na habal-habal lang nga Fred. saging, Oo. tanokon mo siya, tapos may tinabal ka, suluso-so mo na siya, manggaranon ka na. Nang namit ba? Nutin paano pa ko gigutom sa official Action Fred. Pero ang hambal nga preparar sa pagpakumpra, hindi man yung siling yung mga steak da yung imo sining baklon. Amuning gapi ka doon sa pangabuhi. Amo na Action Fred, mga saging, kamote, mga amo na Action Fred, mga dali lang bala lutuon, kaya hindi man budlay. Kaya kung nagabinagyo na diraabig, isa daan nag-run out pa, wala ka gasol, luto-luto kada imo yung kung mga steak mo na kung ano-ano dira, ayawan kagid, mabudlayan kagid no. Pero Action Fred ang palibot sa syudad sa Bacolod subong kalinong gid, wala sang mga ka-aksyon nga nagalakat or naga-standby sa higad sa dalan. Unlike sa una, ang tigpuli pa lang ni subong Action Fred ng iba naton nga mga ka-aksyon,
gikan man sa mga balay ilimnan kag sa diin dira nga tambayan. Galing mangod sa COVID-19 pandemic, may mga adjustments nga natabo kag kung manotice gani sa iban action Fred, dujutay ang mga nagamasakit, no? Sini nga mga tiyempo. Amo gani. Magmasakit ka, dudaan ka dayon mo. Pero sa wala ning COVID-19 pandemic action Fred, kada mo balaya sa mga nagpa-check up, damo nagahilanat, damo nagalain ng pamatsyag, pero subong niya. Kung Hindi kayo mo kulbahan nga kung maglain matsyag mo. Basi kung COVID. Di kundi bisan malain pa niya namin, Wala. Amo na, friend. Kung nasa pamatsyag, sa una niya, siyempre, mapanggaangga ka na Example, si imo dira nga mama or si imo papa or si imo dira sina nga migo or miga. Action Fred, di pa painto, balagamay. Kalain sa pamatsyag ko, Pero angga-angga, ba subong niya. Hindi kay kamamo na action Fred. Niya, lain matsyag mo. Pa-quarantine ka. Discuss siya kagin. Kung matsyag mo, mapalayo kasi mong tawo. Imbis ang una ngang tawo, kapalayo lang sa tawo nga nagautot. Subong niya, nagapalayo na sa tawo nga nagaubo o kung nagasipon. Kaya mas delikado. Masugot na lang ng iba action Fred mo. Nga magkuan, nga ka dira, mag-utot ka dira. Bisan baho. Para bululigan nilang simhot para... Wala man niya comfort room sa utot mo. Wala. Pero ang utot, maayo ini para sa lawas. Pero hindi mo hindi ka mag-utot ya sa tubang sang pagkaon, tag-iban pa. Kay tulukon ka na masakit sa upod mo. Siyempre. Mas mayan ako ng siyempre, mautot ka sa puno. Kay puno ay benefit. Kag dako ang mabulig. Balo ka nga, ang dagwa na kundi carbon dioxide na, na namianin ang tanom. Di bangod kay gintagaan mo sa carbon dioxide, balusan niya ka oxygen. Correct. Amo na direction, Fred. Teamwork, kung baga. Ang panawag sila sa science, symbiosis. Wow! Grabe. Wala kayo ito nag-absent sang in-discuss na ay. Wala, present ko. Oh, very good. Pero mo lang nabalaan ko, ibang question wala na. Wala galigoy. Amo lang na galing na balon sa Science Action Fred, no? Pero at least, si Action Fred, ano pa lang ni mo? 35? Basi kataminas. Sorry. May natandaan yapon, how much more ng ibang dira mas bata-bata. Pagtuon ka mo dira sa inyo nga science, ha? Sa inyo dira nga botany. Kaya parang, bisan mag-edad na ka mo para sa Action Fred, pwede lang yapon ka, tudlo, kung bagay. Kapag tudlo sa mga apo mo ay. Ang edad numero mala na. Good. Ang imo yung memorya, Action Fred. Wala na iya sang question, especially nagid kung may mga memory mo sa tao, kung may mga utang simo. Kaya, pumayo na bla ng pirmi kagadumdum sa utang sa imo, sulukton mo, para trabaho balang utok mo, nga hindi ka ma-assignment ng malipaton bala. Kung wala nag-obrang utok mo, di may balatian na nga mabot. Kinala adlaw-adlaw gaobrang utok mo. Kung maano ka manukot, mo na bala mga plastada, paano ka mag-budget sulod balay, basa ka kung ano nga bala sa Honda, bukad ka Biblia kung wala na gid, amo na bala. The work gid Action Fred, no. Kaya malila speaking, sa utang-utang, mambalang iban nga, hindi ko katulog. Kay kadamo sa akong utang. Di masabat ang abya ni Action Fred, nga tudluan ta ka kung paano kakabalos. Tawag ito ba lang inutangan mo, balasa nga hindi ka kabayad utang para duwa ka mo hindi ka katulog. Joke lang na Action Fred. Kadla-kadla lang yatan. Kaya katawhay lang man sa palibot sa syudad sa Bacolod, mga di pasahero ka sa lakyan, laka, Action Fred ang nagabiyahe subong kalabanan, amo ining mga tricycad, tricycle Action Fred. Pero anyways, may-ari Action Fred nung pahayag man ang DepEd Negros Occidental, si ila sini nga PIO nga si Sir Ian Arnold Arnaiz nga kinahanglan pa Action Fred nga hulaton
ang mangin resulta sang pagsinapol, of course, ang gabinete sang administrasyon angot sa posible nga pagbalik sang limited face-to-face classes. Kaya kung madumduman, Action Fred, ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga posible by March 1 ang bugos nga Pilipinas ang ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine kag kung pahanugutan Action Fred from 50% capacity ng mga establishmento dira abi himuon na ini nga 70% kag ipatuman na ang limited face-to-face classes. Pero ang ini nga issue, Action Fred, talakayon sa February 22 pa. So, sunod kay Arnaiz, madamo na sang LGUs, Action Fred sa Negros Occidental, nga ginakabig nga low-risk areas, kag iban nga mga lugar, ang wala na ya sang COVID-19 cases, and praying nga tayo yun. Oh, nadula si Action Eden, aber, maagi kita sa special communication sa sini nga mga tinion agon makabalik sa pagpangalagad. Ara na, Action din come again. Yes, Action Fred, dambal ni Arnaiz nga kung pareha sa gihapon ng guidelines sa pagbalik sadto kung tani sang limited face classes, ini ang dapat may approval sang DepEd, subong man sang LGU, kag sang mga ginikanan. Amo ginang pinaka-importante, Action Fred. Kaya hindi man na pwede nila himuon nga mandatory kung hindi luyag ya sang ginikanan nga magkadto sa eskwelahan ang ila sini nga mga kabataan. Ginalantaw ni Arnaiz nga posible hindi man tanan nga grade level ipatuman ng face-to-face classes kag posible ini ang para lamang sa mga estudyante nga mayara sang mga kumbaga buot na bala, Action Friend, may buot na nga mag-face mask, mag-face shield, social distancing. Amoy na sila mga senior high school kag senior high school or college students, Action Friend, amoy na ang ginatanaw nila nga una gid nga posible ibalik ang face-to-face classes. Ting iban, welcome sila, Action Fred, ang ining idea, kay ang iban wala labot nga ang rason nila para may balon sila. Gusto pag nila, Action Fred, nga ma-meet man ang ila sini nga mga classmates, Action Fred. Kahit labi na gid bang bago nag-senior high, nagkilalahay lang sila sa mga classmates nila through online. Wala pa sila kakitay physically, kag wala pa man nila nakita ang ilang mga teachers physically man, Action Fred. But they understand kahit bangod sa COVID-19 pandemic, tanan kita, mga garaanon, pigado, anong mga estado buhi, anong man ang pagpati mo, nag-adjust kita tanan bangod sa sining COVID-19, Action Fred. Samtang, Action Fred, ginabi-abi naman iya sang labor leader sa Negros Occidental ang 52 billion pesos nga subsidy para sa mga empleyado nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Kaya kung madumduman sa aton nga balita national kahapon, ginaduso ni House Speaker Alan Velasco upod ang suporta man isang masobra 200 ka mga kongresista ining House Bill number 8628 ukon ang Bayanihan 3. Nasaad, Action Fred, sa Bayanihan 3 ining 52 billion pesos nga pag-subsidize sang sweldo sang mga trabahante, Action Fred, i-subsidize to 50%. Amo na, Action Fred, mo kay para makabulig-bulig man sa aton sining mga trabahante, Action Fred. Bali, ang budget ng Bayanihan 3 is 420 billion pesos. Ang 52 billion dira para sa mga mamumugon. Of course, suno man kay Sir Winnie Sancho, nga mong Secretary General sang gawa, iningati kang, Action Fred, kumbaga gesture of goodwill bala. Kay ginaulikid nila ang mga mamumugon, Action Fred. Pero tihambal niya ni Sancho, gina-question nila kung paano bala ang pagpatuman sini. Amo naman ang palamangkutanon kung pila ang ihatag nga ayuda kag pila ka mga empleyado ang maka-benepisyo. Kay nagsaban si Action Fred kung mahimo, wala lang tani bala sang ni bala palapit sa luwag. Amo na, Action Fred, ang ila term. Hindi na madula. Oo. Sa Pilipinas yan na madula. Do kaluluoy, Action Fred, imbis ngang office mate mo tong mas nagakinahanglan, kung 3 lang kamo dabi, 3 out of 5 lang na ang matagaan,
ang isa to yang mas nagakinahanglan. Palabawan pa isang isa, bangon nga close siya sa boss o kung close siya sa admin officer nila or budget officer nila. Ti kabudlay na Action Fred, no? Basta kwarta yung istoryahan Action Fred. Kabudlay gidya, especially diri sa aton sa palibot kay ang iban nga ni gambal nga let money do the work kuno Action Fred, no? Basta kwarta ng istoryahan, lain na ang lain na ng pamatasan sang mga tao Action Fred. Pagti nagpasalamat man gali Action Fred si Bacolod Mayor Evelio Leonardia kay Presidente Rodrigo Duterte sa paghatag sa mga LGU sang authority na o kun otoridad para maghimo sang advance payment sa pagbakal sang COVID-19 ligad gin pangabay lang nimo sang League of Cities of the Philippines nga para mas mahapos para sa mga LGUs. Sa press release ang Syudad Action Fred, yun pahayag ni Leonardia si Duterte ang nag-issue sang Memorandum Order 51 nga nagatugot sa mga LGUs ang advance payment sa pagbakal sang bakuna. Kay Tiamba ni Leonardia, nako ini para mapadasig ang pagpatuman sang local vaccination program sang syudad. Hambal pa sang alkalde Action Fred ang Bacolod ang magapreparar sang 20% advance payment base man na sa ila sini nga kontrata kay nag-secure sila Action Fred mo sang 650,000 doses sang bakuna nga baklon sa AstraZeneca ina sa 325,000 ka mga persona kay duwa ni Action Fred ka doses mo. Para sa alkalde siguraduhon sini nga mag-settle ang balayran antes ang deadline para masiguro nga makuha ang delivery sang bakuna umpisa na yung Action Fred sa third quarter do kalayo pa no pero third quarter Action Fred sang tuig 2021 dalon ta na Action Fred sa mga nagapamangkot bala kay sa bugos ng Western Visayas kahapon nga adlaw may 5 ka ukon pulo Action Fred ang na-record sa probinsya sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19 samtang duha naman sa syudad sang Bacolod. Pero ang total cases subong sa Region 6 ang naglambot na sa 24,185 apang mayara na gid lamang sang 944 ka-aktibo nga kaso. Kahapon nga adlaw may 110 man ka total recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,510 samtang duha ang na-record nga napatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 725. Sa liwat sa aton sini nga mga ka-aksyon dapat halong-halong lang yun sa tanan nga oras, every day, every hour, every minute naga-remind kita nga magsuksok sang face mask, sang face shield. Ang iban gani gakalipat gyapon wala nagatanda kay may ara gina sang nagalipat-lipat, may ara man sa mga nagapalipat-lipat. That's why nga amo ginang budlay sa wayon ang nagapalipat-lipat. Padumdumon naton may vaccine na tuod pero wala pa diri nakalambot sa aton kay pres kagapon gali Action Fred sa balita nasyonal. Isa ka returning OFW nga nabakunahan na pero pag abot sa Pilipinas nagpositibo sa COVID-19. Amo nang laing gid nakapabakuna na nagpositibo pa. Kamo naman na Action Fred, ang isa naman sa palaligban sang mga ka-aksyon naton amat-amat na tani nga nakuha ang buot sang mga pumuluyo nga through the information drive, information dissemination, pagpaatag kag pagklaro bala Action Fred, ang iba na kumbinsi na mo na sige mapabakuna na lang ko para manginhilway ako sa virus. Galing kay pita kahapon Action Fred sa nasyonal medyo nagpangduha-duha naman ang iban sininaton nga mga ka-aksyon. Pero sige lang, we'll pray for the better. Kag wala ta kabalo Action Fred kung diin to ang may lapses. Syempre, ginaako man Action Fred mo sa aton sining mga authorities basi bala may mga ma-change nga mga specimen, mga possibility wala Action Fred nga muna. Pero wala man tagahambal nga tinanga kita ang aton sining mga frontliners nga nagakuha dira. Pero base Action Fred, may mga possibilities lang ampo na Action Fred. Pero
We don't know kung ano ang tikang sinis ang aton sini yung mga health authorities action Fred kay ti issue naman ni para sa mga persona nga wala iya o kung nagapamalabag nga magpaidalom sila nga sa bakuna action Fred o kung magpabakuna. So dapat tandaan natin mangin safe lang gid sa tanan nga oras, protektahan ang kagalingon para maprotektahan ang imo sini nga pamilya. Para naman sa complete nga management sa inyo sini nga liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Iban nga balita halin sa Patrol Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Makanay-kanay ang panahon dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Dito sa Davao ya, signal numero 1 ginbatak na. Ang Iloilo preparado na. Posible nga paghaplit ni Auring dire sa aton sa probinsya kag Subuman didto sa Panay. Morning, morning! Una nga hutong sa aton roll call karon nga kagahon. Kay Christy Aribalo, good morning. Kay Nulan Tumangan, si Alex Puentes ari. Ba si Andrew Juanitis aga pa? Andrew, good morning. Kay Pili Proilan, kay Erne Odasco Lidas, si Ibon Busiero, sang Germany ari naman, kay Ros Tolentino, kay Runa Rehida Traba, ga-monitor sila, dira sa Valladolid, kay Banisa Mayo, good morning, Tamyawya Prendya, si Noel Amar sa Canada. Ba, si paring Jerry Hontiveros, nagaupod sa aton karon nga tagahon. Kay Mercy Mirasol Flores, sang Hong Kong, ara siya, nagamonitor. Kay Rune Sedayon Gordon, kay Ming Gallego Gapes, niya si Action Eden kagwapa, ba sa Barangay Santa Rosa, Murcia. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banbuanga, Kap, good morning. Kay Bia Jonathan, kay Moon Lisay, kay Imbong Jocampo sa Maao, kay Leonila Tarusan, sa Barangay 20 Alangilan, good morning. Kay Milili Oligo, good morning man. Kay Alan Arroyo, nagamonitor siya, dira sa Sumag. Kay Rochelle Torbila, good morning man. Kay Amor Malayang, nagamonitor siya sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira kay Diloterio Acosta Gare, good morning man. Kay Boni Pabalinas, mayong agalang morning pilisinin ko no sa Barangay Agisan. Kay Lito Sicondes, sang Kingdom of Saudi Arabia, dito siya nagamonitor. Areho, morning ko no watching from Japan. Murata family sa Pontevedra. Ang yagin sulat hinapon ti sadyagid kay ti urat hinarungong kita kung ano yung buot silingon sang hinapon niya ni. Pero morning na si mo, may lang nga pag monitor. Ba, siling ni Banisa Mayo, hello kumpare, morning. Sige, sige. Las 4:33 na. Di anayo dali gilang ini sa aton mga plantador bala. Kada medyo nagaproblema kamo sa manubo
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Makulong kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Martin Aliling da good morning. Si Pilinora Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana, nagatamyaw siya. Happy birthday kuno sa iya anak nga si Pilben Oliveros. Happy birthday lang O alerto na ang mga katapo sang Philippine Coast Guard sa probinsya sang Negros, Suman, diri sa Bacolod, kag didto sa Iloilo, nagaprepara na sa posible pag-igo sa bagyong si Auring sa aton sini probinsya. Pero ipangamuyo ta, kabay nga maglapaw ini siya. Kay dito sa Davao, ginbatak na ang signal numero 1. Medyo gabulbalbal na si Auring. Tidiriya, ang aton diri kadagatan, bantay sirado na sang aton sini Philippine Coast Guard. Di pangabay lang sa mga mangingisda sa aton mga utod nga nagapanagat aber, medyo pahuway-huway anay, relax anay, kay hindi naton masiguro ang kadagatan. May ara pagbulumadlos, may ara kung kaisa nga gulpi lang, pugada bala, gahanos ang babaskog nga hangin, ti delikado para sa aton magagmay nga mga mananagat. Medyo relax lang kita makadali. Panilagan ta na tikang sa panahon, hindi naton pagsulayon ining bagyo nga si Auring. Kita tanan, pangamuyo lang bisan paano, base pa man lang, no? Nga mag-iskirda man. Kag hindi man siya magtupa diri sa aton sa probinsya, subong man didto sa Panay. Pero mas maayo gida nga makapreparar. Ang preparasyon isa na sang makahatag sa aton sang safety bangod kon naka-ready ka na, bisan ano nga balba sa bagyo kon preparado ka, at least makapiyan-piyan dako. Kung ang balay mo medyo mahuyang-huyang, makapamanting ka, kagiban pa. No? Para lang kung diin mag-agi, wala tuo ang hangin, at least makasiling ka nga ang imo balay nabantingan na, preparado ka na, ang balay mo mabakod na. Plus sa mga lugar nga perme ginabaha, sa mga bukid nga posible may landslide. Preparar lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na, morning lada. Kay Dilia Liabe, good morning. Kay Elina Incoy
tulay ba? Good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Kay Christian Kasipong, good morning man. Dira kay Rosalie Sombero sa Binalbagan, kay Ami Agustines Baron, good morning man. Diri anay kita sa aton mga utod, sige pa ha, ang aton libre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning, dira kay GM Asdilio Banaag. Sige kay Elina Pabilio, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kagahon. Kay Engineer Mungkada sang Chilin Homes, good morning. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Kay Toto Raul Alibugas, dalumda, kaladlad ka na da, sang imo pamahaw. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay Marvin C., good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilla, gabugtaw na ni. Kay Pare Istoy Querido. Sa mga grupo da, Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lori Aporado, kay Gilbert Carion, kay Mayor good morning, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, good morning, Bangon Ron, kay Lily King, subuman kay Angela Liarte Gayondato, good morning. Ariglado hindi ka mo maghalin ha, mabalik pa ko. Unahon ko lang ini. Ang akon sini paid program, balikay kita pagkatapos ini. Please start. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng gala inspirasyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y samsan anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Kay Jose Griole Tansingco Gayuna, good morning sa imo da. Morning pare, kamusta? Kay Jean Marie, tamyaw yung bata ya. Riario Miller kag Baby Ivy, kag banaya si Ronnie Gallego. Kay Rolando Padios sa San Miguel Murcia, good morning. Kay Narcisa Yosores Escobar sa Cebu, morning ko no kay mama kag papaya. Kay Sami Sampiano sa Barangay Panukoy, good morning. Kay Len Nubalam, happy birthday ko no kay Ante Yaglesi Sibilia. Kay Angela Liarte gayon dato, birthday ko no sang apoya si Makmak Leauso sa Saudi Arabia. Kay Diana Alcala dira sa Barangay Manghanoy, La Castillana, good morning man. Ari anay ho, sa aton mga mangunguma, pa atag ini sa inyo para bisan Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami 5-6 na kay Aida Alunanda, good morning Kay Noel Amar, Tamyawya Abyanya, si Vanessa Mayo sa Minnesota sa Amerika, kag utod ko na, si Perla Derla sa Celine Homes, Estepania, kay Lorito Armas Bidaha, kay Milagros Morales, good morning, kay Dana Alojado, kay Pili Morales Quilio Aliesa, kay Julius Giron, kay Kati Bir, kay Huma Lumina, kay Manjo Arnihoda, ba si Alex Muntisa, ara naman siya. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, 7 ka mga makinarya pang edukasyon, giton over ni Gobernador Lacson sa 33 ka mga school districts sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye sinupod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, Piscoy. Ginapanawaan ni Negros Occidental Governor Abong Lacson ang turnover ceremony sa 75 ka mga risograph machines kag knowledge channels sa portable media libraries sa 33 ka mga school districts nga napaidalom sa DepEd Division sa Negros Occidental. Ang seremonya ginpatigayon sa Negros Occidental High School sa syudad sa Bacolod kahapon. Ang risograph machines ang gamiton para sa production sa printed modules sa elementarya kag high school, samtang ang media library naman ang isa ka comprehensive educational tool nga nagaunod sa interactive learning programs para sa mga teachers kag mga estudyante. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovoya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Jubal Trinidad, good morning man. O kape-kape kamo anay, Dr. Alfred
sang aton sini kapulisan, truck driver sang Amity nga nagakarga tubig nga nakadalasa sa nagamotorsiklo nga napatay ginpasakaan na sang kaso. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginpasaka na kahapon sang hapon ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property bato sa truck driver sang tanker nga may karga sang tubig nga ginapagiyahan sang Amity matapos wala nagpakigareglo ang pamilya sa napatay. Kung mo Fred badumduman, Miyerkules sang gabi sa nalapakan sang simno truck tanker nga may karga sang tubo nga iya sang Amity. Si Joseph Ordinisa nga pumuluyo sang Purok Ilaya, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Si Joseph Ordinisa, Action Fred, amo ang driver sa Kawasaki Fury 125 nga nanasak sang sino truck tanker nga may karga sang tubig nga ginapagiyahan sang Amity. Sa diin ang driver amo ini si Ariel Minor, 46 anyos, kag pumuluyo sa barangay Malabon, Syudad sang Sakay. Si Ariel Minor, Action Fred, ang voluntaryo nga nag-surrender sa kapulisan sa Police Station number 8 kag nagapabilin sa custodial facilities matapos gipasaka ang kaso kahapon nga adlaw. Yari ang parayag sang driver nga si Ariel Minor sa eksklusibo nga interview sa Action Radio parte sa natabo sa Miyerkules sang gabi dira sa may Lacson Extension at tubangan sang Petron Gasoline Station, Barangay Singkang, Syudad sang Bacolod. Pilang niya, sir. Halin ko sa south, halin ko sa repilan mo, yung tubig. Do, kag pilang niya pagkakita ko siya, perti kadasig mo. Dasig niya sa pag-abot sa sakon. Pagkakita ko siya, nag-slide niya yung motor, anti siya naghampak sa akon. Ang muna to yung pagkatabo. Pagkakita ko pa-slide niya, nakasinggit pa ko sa mga bilas, ang kapatay. Nakapino ka pa kayo? Ano niya, sir? Ano prino niya, kuya? Ang prino ko, hindi ko ma-full brake, sir, tungkol kargado ko mo. Hindi siya mapadulog sa prino, hindi ang full stop, gitsa. Gano'n kalangan pang ganyan truck. In other words, nalakaran mo pa sa? Daw wala ko mabatyagan, sir. Kaya mabatyagan kung may gagaho doon sa dalom ang motor na. Tungkol dinadala na sa truck. Sa dalong motor, rilis na tubangan mo? Sa tubangan ko. Siya yari sa dalong? Siya, ato na to siya sa axles to nga. Ikaw mismo nakibot ka? Ako ya, sir, nakibot. Ikaw yung pagkakita ko siya yung pirti kadasig mo. Din anong direksyon niya? Direksyon niya from north to south. Dasig yung lakan niya? Dasig yun, sir. Ang estimate ko sa lagan niya guro, hindi siya magnubo sa 70. So ikaw mismo nakambal nga patay dito? Ako, nagkahambal ko yung sa galingon, sir. Sa Manubila pa lang yan, nagkahambal ko patay. Baka tapos na nang ginimo? Manaw ko, sir. Gincheck ko din sana. Pagtanaw ko sa motor, waysa. Ato sa dalong ng truck. Tapos anong ginimo mo tayo? Nagtawag ko sa cellphone, sa operator. Nagpabalong na muna, maparescue ko. Action Fred, si Ariel Minor, sino truck driver, tanker nga ginapanagyahan sang Amity. Ang ining report, ginadulong siyo sa kaluwan sang Santo Cruz. Una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Kay Dodge Dalidada, kag kay Rosalie Antorin Nabales Rojo, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. This time check is brought to you by ang paghalog-halog sini pala panilagan tani ang ayo nga pahalugan na ang mga kaprobinsyahanan manaog sa modified general community quarantine ba daw ka delikado haw. Okay, lantaon ta kon ano ang desisyon sini sang National IATF. Kay Ray Carbaquel, good morning. Kay JBL Lontayaw, kay Cory Bidaha dira sa Kuwait, naga-monitor karon nga kaagahon. Ari anay ho, hindi ba lang Santon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 37-22. Una nga bula, resulta 37 kag 22. Second draw, kadua nga bula, 27-15. Ikadua nga bula, resulta 27 kag 15. Third draw, ikatatlo nga bula, 29-10. Ikatatlo nga bula, resulta 29 kag 10. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 69,298,606. Resulta, kombinasyon in any order, 13, 28, 7, 31, 34, 24. Resulta sang 649, 13, 28, 7, 31, 34, kag 24. Sa ilo kita 642, ang jackpot 5,940,000. Kombinasyon in any order, 30, 1, 17, 38, 42, 18. Resulta sang 642, 30, 1, 17, 38, 42, kag 18. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mga... Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 kay Neil Brian Balues ba? Muning ko no, sa pamilya Balues kag Gomez sa Isabela. Sige. Arada siya sa Agisa, no? Sa Himamaylan. Si Noel Amarga pamangkot, kamusta ang weather sa Bacolod? Kay kuno may bagyo may aragin man, bagyong si Auringa, Noel. Una ini nga bagyo nga posible magsulod sa aton ka nakasulod na sa area of responsibility. Kay di Anton Diaz na sang Patria Village, good morning man. Diri kita, balita naton sa City Hall, materials na kinanglanon sang syudad para sa education kag information campaign angot sa COVID-19 vaccination program ginatapos na sang syudad. Balita City Hall. Si Aksyon Art Tayhupon may report. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Padayon ang pagpreparar sa Emergency Operations Center sa kinanglanon ng mga flyers kag brochure para sa education and information campaign sa syudad angot sa COVID-19 vaccination program. Sunog kay EOC Executive Director M. Ang, ini nga mga materials sa natala na ngay panagtag sa publiko paagi man sa bulig sa mga opisyalis sa barangay. Dugang paniang magluwas sini nga mga balasahon. Plano man sang EOC nga magpatigayon sang online campaign paagi sa Facebook sa diin pila ka mga eksperto nga doktor ang mag-serving host. Gina-finalize na lamang sa EOC ang schedule sa mga resource person para sa amo nga programa agud inigalayon ang maumpisahan. May mga gina-prepare kita sa mga flyers, mga brochures, of course, ang campaign sa social media. Naka-interview naman kita sa mga taga-Bacolod, mga ara sa sagwa nga nakabaton na sang vaccine para nga may idea kita more or less anong reaction ng lawas nila, anong natapo sila after sang nakabaton sila sang vaccine, nga nag-decide sila magpo sa vaccine, so mga amo na. We have scheduled a Facebook live session every other day nga i-post na mo sa social media with our experts, mga experts kita, na mga doctors naton, infectious disease specialists, mga volunteer doctors naton. Ang ginakuha namon subong ang availability sang mga doctors, then we will announce ang aton nga Facebook live session. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na kay Jocelyn Liboon Dispoho. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10%. Radio Philippine Standard Time, las 5:39. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran Ginapalag na Minsay nga may dala Paglaom ka
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning lang. Kay Carol Montoya, kay Bal Bukatan, kay Jupel at si Carial. Ari si Elizabeth Malaka Gamalaw. Happy birthday ko no kay Elizabeth Lisa. Natamyaw siya sang klase 24 sa Bacolod City High School. Happy birthday lang Kay Larry De La Cruz, good morning man. Diri kita. Balita na to, no? 303rd Commander Samson nagpahayag, uy nga naguyang na kuno, ang pwersa sa New People's Army sa probinsya. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead.
Mga aksyon na Fred, ginpalayag diri ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson nga medyo naghina-hina na gid man ang kuan puwersa sang New People's Army kon NPA diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini ang assessment ni Samson matapos action na Fred nga madyutay na gid lamang ang miyembro sa NPA diri sa nasabit iyang island ikumpara sa nagliligad nga mga tinuig. Isa sa mga factors nga nakita niya action na friend amo iya ang pagsungka sang mga katapo sini kag subong man ang pila ka komunidad action friend nga ila sini napahangop pagid kun ano ka disbentaha kon yara sila nagaupod kag nagasuporta or pagigbahin mismo sa New People's Army. That's why si Rimaterion suno kay Samson diri sa Negros Occidental sa Central Negros sa lagi kuno amay ara-ara action friend kag duman na gid lamang ka jutay ang mga ini. So nagalao ni siya nga iban dira nga wala pa nakasungka, magsungka na. Kay buligan man sila sa gobyerno agon magbalik sa maayong pangabuhi nila action friend. Inang balita ini sa Action Brian Morden nga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na kay Evelyn Dugaduga Holguin Catalogo. Good morning. Ba si Happy Parcon Gayuna, good morning. Good morning madakay Parayuli, kamusta na? Dira sa Banwasang Isabela. Mga blatter entry pagkatapos ini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for Action Radio Philippine Standard Time las 5:50. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantity.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, dakop ang isa ka ginakabing notorious nga kawatan sa bypass operations sa Police Station 2 sa Purok ng Barangay Site sa syudad sang Bacolod. Ang nadagpan, ang ginkilala kay EJ Vincent Montelibano, ligalang edad kag tumandok sang amuman nga lugar. Sunod kay Police Station 2 Officer in Charge Police Lieutenant Joven Mugato, si Montelibano nagabaligya sa illegal nga droga kun gabi kag nagapangawat naman sa mga delivery truck nga gikan sa reclamation area kun kaagahon. Madugay naman nga ginamonitor sa kapulisan si Montelibano matapos magkabaton sa report nga ininigabaligya sa illegal nga droga. Na-recover kay Montelibano 5 ka medium-sized plastic sachet sa ginasuspect sa Cebu, valor 35,000 pesos, isa ka improvised tutor, 500 pesos nga kwarta kag kahita. Si Montelibano ang piso karon sa custodial facility sa Police Station number 2. Balita din sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Philippine Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by Calcio. Ay na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita ay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Don't just throw. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,